Formal nga nag-file sang entry of appearance ang 11-member House Prosecution Panel sa Senate Impeachment Court. Ginhingadlan si House Committee on Justice Chairperson kag Batangas 2nd District Representative Luistro bilang lead public prosecutor. Si Luistro amo ang nagpanguna sa nagligad nga clarificatory hearing sa Kamara agud nga diskusyonan ang grounds sa duha ka impeachment complaints batok sa Vice President. Kaupod sini bilang prosecutors and Representatives Terry Ridon, Rog Gutierrez, Isabel Zamora, Lawrence Defensor, Shel Jokno, Leila De Lima, Arlene Bagaw, Jonathan Keith Flores, Lord Ansuan, kag Joel Chua. Sa statement naman sang isa ka prosecutor nga si Representative Ridon sang Bicol Saro Party List, ginpabutyag sini ang pagpasalamat sa pag-convene sang Senado bilang impeachment court. Kahapon nga adlaw nga mo ang formal nga pagsugod sa impeachment trial. Pahayag sini maga-comply sila sang tanan nga kinahanglanon nga igamando sang Senado kag handa na sila nga magpresentar sang ilang mga ebidensya sa labing madali nga tion. Nagpapasalamat po kami sa Senado doon po sa pag-convene ng Senate Impeachment Court. Magka-comply po ang House Prosecution Panel sa lahat po ng mga orders, directives at processes na iaatas ng Senate Impeachment Court at handa po kami na makapagpresenta na po sa pinakamaagang panahon ng mga ebidensya sa atin po impeachment court. Maraming salamat po. Si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon nga miyembro sa 11-member House Prosecution Panel.